Mayong gabi, mga turan kay Kristo. Yan nga itong mga tensiones para sa pagsulog naton sa ika-anom nga Domingo sang tuig sa ordinaryo nga panahon. Para sa kalagdanday Luciano Ardiente, Carmen Ardiente, Rolando Ardiente, Luis Ardiente, kag Jerry Ardiente, offered by Carmelo Ardiente and family. Para sa kalag ni Lorenzo Hamon, offered by Mrs. Chris Hamon and family. Para sa kalag ni Joel Navarra, offered by Navarra family. Para sa kalagdanday Apolonio Gamarcha Sr., Serena Gamarcha, Rodolfo Gunay, Amparo Gunay, Cristina Gunay, kag Ramiro Gunay. Kag para sa tanan nga makalag sa purgatorio, halad sa Gamarcha family. For the souls of Maximino Mendote, Ronilo Mendote, offered by Mendote family. Thanksgiving for all the blessings received, offered by Chris Hamon and family. Thanksgiving para sa kadlawan ni Hector Gamarcha sa February 8. Thanksgiving for good health and blessings received, offered by Teresa S. Carrera. Prayer for the fast recovery of Rolando Oting Kamangunan, offered by Barangay Apostolic Council. Katon mga sponsors, Mrs. Lourdes Taberao and family, Mr. and Mrs. Aileen de la Cruz and family, Mrs. Mila Robledo and family, Mr. and Mrs. Edith Taberao and family, Mrs. Julie Lacrete and family, Mr. and Mrs. Elisa Fusen and family, Mr. and Mrs. Lenley Martinez and family, Mr. and Mrs. Mary Grace Abrot and family, Mr. and Mrs. Brenda Mendote and family, Mr. and Mrs. Jomari Gamarcha and family, kag Mr. and Mrs. May Usumo and family. Ang Ebanghelyo subong nagapakita sa pag-ayo ni Jesus sang isa ka tawo nga aroon. Ini nagapakilala nga si Jesus amo ang ginalauman nga magapakari kaysa pag-abot sang Mesiyas, ang mga bulag makakita, ang mga piang makalakat, ang mga aroon magakatinlo, kag ang mga imol makabati sang maayong balita. Sa sini nga adlaw, sa mga nagamasakit, kabay nga dumdumon naton, ang mga nagamasakit nga nagakinahanglan sang aton pangamuyo kag pagtatap, kag kabay pa nga ihalad nila ang ila pag-antos para sa kayuhan sang makatapo sang simbahan. Ang aton celebrante amo si Reverend Father Julius Jacobres. Palihog magtindog ang tanan. Yari kita karon sa sitwasyon nga manamusin, pamangkutanon, ato nini dapat ka at upahon, ini ang paghangkat sa panahon. Kadamusaton
Upod sa aton mga intensyon, magasugot kita sa aton selebrasyon sa ngalan sa Amay, sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yaraman sa imo. Ug na magintukos kita sa pagselebrar sa Santos nga misa, kilalahon naton anay ang aton mga sala. Tanan, nagwa-confessar Ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. Kag sa inyo mga utod, kay nakasala ako matuod sa unhuna, sa pulong, sa buhat, kay sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akong dako nga tud nga sala. Busa nagampo kay Santa Maria Berhen gihapon, sa tanan nga mga les kay mga santos. Kay sa inyo mga utod, igampo niyo ako sa aton Ginoong Dios. kabay nga maluoy sa aton nga Dios nga mahagahom kag sa napatawad nato mga sala. Ito'y kitaniya padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Amen. Himaya sa Diyos sa kahitaasan. Himaya sa Diyos sa kaitaasan, pagsalunang maginahin sa mga tao, na may maayos ikabubuto.
mga muyo kita. O Diyos nga mo na may buot ka nga magpuyo sa kasing-kasing nga matinlo kag matarong, ipaambit sa amon ang kabuhi sang grasya, agod na mangintakos kami sang imuman pagpuyo, permi sa amon. Ginapangayo namin ini sa imo, pagi kay Hesus Kristo imo anak kagamon Ginoo, nga nagakabuhi kay nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo. Diyos sa tanan ng mga tuig sang mga katuigan. Amen. Pagbasa gikan sa libro sang Levitico. Ang Dios nagsiling kay Moises, ang bisan sino nga may katol sa panit, isa ka hubag ukon pagpanglanghabal nga mahimo nga isa ka balatian nga makalalaton. Pagadalhon siya sa pari nga kaliwat niya Aaron. Ang pari magalawag nga di matinlo siya tungod sa makalalaton nga balatian sa iya ulo. Ang tao nga may makalalaton nga balatian sa panit, magasuksok sang gisi nga mga bayo, kag pabayaan niyang iya buhok nga wala mahusay. Tabunan niyang iya guya halin sa baba, paidalong, kag magsinggit, di matinlo ako, di matinlo ako. Magapabilin siya nga di matinlo, tubtob nga wala pa siya mag-ayo. Sa iya balatian kakinahanglan, magpuyo siya sa gwa sang kampamento nga malayo sa iban nga mga tao. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Diyos. Nagadangop ako sa imo, O Ginoo, sa tion sang kapipitan, kag imo ako ginaluwas. Nagadangop ako sa imo, O Ginoo, sa tion sang kapipitan, kag imo ako ginaluwas. Bulahan ang tao nga ang iya mga sala ginpatawad, nga ang iya mga paglapas ginpanas. Bulahan ang tao nga wala ginasumbong sang Ginoo, nga nakahimo sang malaot, nga hilway sa tanan nga paglimbong. Sabat. Nagadangop ako sa imo, O Ginoo, sa tion sang kapipitan, kag imo ako ginaluwas. Dayon, ginkilala ko ang akon mga sala sa imo. Wala ko gintago ang akon mga kasaypanan. Nagtapat ako sa pagtuad sang akon mga sala sa imo. Kaginpatawad mo ang akon mga paglapas. Sabat. Nagadangop ako sa imo, O Ginoo, sa tion sang kapipitan, kag imo ako ginaluwas. Tanan kamo nga mga matarong, magkalipay kang maghinugyaw. Tungod sa mga binuhatan sang Ginoo, tanan kamo nga nagatuman sa iya, magsinggit sa kalipay. Sabat. Nagadangop ako sa imo, O Ginoo, sa tion sang kapipitan, kag imo ako ginaluwas. Pagbasa gikan sa nauna nga sulat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga utod, bisan nagakaon ukon nagainom kamo, ukon anuman ang inyo ginahimo, himuan ninyo ini para sa himaya sang Dios. Makabuhi kamo sa bagay nga hindi kamo mangin kasablagan sa mga Hudiyo, ukon sa mga Hintel, ukon sa iglesia sang Dios. Sunda lang bala ninyo ang ginhimo ko. Sa akon ginahimo, nagatimuha ako sa paglipay sang tanan. Kag wala ako nagapangita sang akon kahuy-anan, kundi sang kaayuhan sang tanan. Agod nga maluwas sila. Ilugan ninyo ako subong nga ako nagailog kay Kristo. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Palihog magtindog ang tanan. Alleluia, alleluia. Makanta kita tanan sa alleluia. Ang isa kadako nga propeta nagpakita sa tunga naton, kag ang Dios nagkari sa pagluwas ng iya mga tawo.
Ang Ginoo yara sa inyo. kag yaraman sa imo. Balasahon gikan sa Santos nga Ebanghelyo suno kay San Marcos. Himaya sa imo, O Ginoo. May isa ka aroon nga nagpalapit kay Jesus, nagluhod sa iya tubangan kag nagpangayo sing bulig. Siling niya, kung gusto mo, sarang mo ako maayo. Si Jesus nagbatyag sa dako nga kaluoy, nagdabot sa iya, kag gintandog siya. Nagsabat siya sa iya, gusto ko, mag-ayo ka. Sa gilayon, wala na ang iya aro, kag nagtinlo ang iya panit. Ginpandaman gid siya ni Jesus, kag ginpalakat ginayon. Siling ni Jesus, tandai, hindi mo ini pag-isugid bisan kay sino, kundi magkadto ka sa pari, kag magpatanaw ka sa iya. Magdulot ka dayon sing halad suno sa sugo ni Moises sa pagpamatuod sa tanan nga ikaw nag-ayo na. Pero naglakat ang tao kag nagpanugid, kinpanugid niya ang pag-ayo sa iya sa bisan diin siya magkadto. Madamo gid ang iya ginsugiran sa bagay nga si Jesus hindi na makasulod sing hayag sa bisan diin nga banwa. Gani nagtiner siya sa bawing nga mga lugar, pero padayon gihapon ang pagkadto sang mga tawo sa iya halin sa nagakalain-lain nga mga lugar. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayaw sa imo, O Ginoong Hesu Kristo. Mga utod sa sining ikaanom nga Domingo sang ordinaryo nga panahon, ang aton nga pamalandong kuhaon naton sa Ebanghelyo, pero ining aton Ebanghelyo, makita naton ang konteksto sa una nga balasahon. Ano ang konteksto sa nahuna nga balasahon? Ang konteksto sa una nga balasahon nagapakita sa aton nga sa tion ni Jesus ang mga aroon ginakabig nga ginapalayo sa komunidad kag ginapain sila kay bangod nga wala pa sang bulong sadto kag kabig nga makadalaton ini kag nagapati sila nga kung may masakit ikaw, masakit sa panit, bunga ini sang imo mga sala. Gani nga ginapain ikaw kag kung kaysa may lingganay pa no para nga mabalaan sa tao nga ara no kag nagasinggit sila nga palayo no ma-imagine nyo lang no kung paano ini makahuluya sa mismo sa persona sa tao mismo no kag sang tion naton sang sining mga dinag-on no ang inang eksperyensya kung sang COVID la no na kinanglan face mask ka kag kung may sang una-una patukon positive ka daw tulog daw hindi magpalapit ang tao sa imo kag kina ICU ikaw tanan puro face mask no. So daw muna ang konteksto no. Pero sa aton Ebanghelyo makita naton nga ining aroon bisan may panugyan sa layi nga hindi sila magpalapit sa mga tawo sa komunidad sa katilingban nagkuha sang iya ikasarang kag sang waay dulog-dulog nagkadto ka Jesus kag nagpangayo sang bulig nga ayuhon siya ni Jesus kag si Jesus ginguba niya man ang layi sang silang ila nga katilingban sa layi ni Moises bangod kay wala siya nagpalagyo kag gintandog niya pa agod maayo atong aroon. Ano ina para sa aton nga pamalandong naton nga ginapakita ni Jesus sa aton nga kita tanan ginahangkat nga ang aton pagpalapit sa Dios nagadala sa aton nga mangin mainintindihon sa iban. Ang aton pagpalapit kay Jesus magdala sa aton nga mangin katulad ban sa iya nga hindi mangin bugalon kundi mangin mainintindihon sa mga tao nga ayhan mabudlay intindihon no. So budlay gid man pero wala kita nagapugong nga hindi kita magtinguha sa pagbaton ukon sa pagpangita sang paagi agod nga ma-extend naton ang aton nga bulig sa ila no. May mga tao gid man nga budlay no nga kung siling sa mga katigulangan bla ginapalangga mo na bugit-bugit pa no. So pero
ang aton ebanghelyo nagasiling sa katulad sang ginapakita ni Jesus sa aton, no? Ti atong aroon nga tawo, why na tuya, no? Kung diri sa aton sa San Rafael, no? Hasta lang hindi sa kasulod sa aton nga mga kudal, no? Hindi sa kasulod sa may may baral na no? Hindi pwede. May muna dasang tundunan mo COVID, no? Hindi pwede, no? Pero si Jesus bangon sang iya pagpalangga, kag simbolismo sang iya pagbaton sang sadto nga tawo, no? Gin-extend yang iya nga kamot kag ginayo pa, no? Kabay pa nga ang amuman ining aton nga panimuot, no? Ilabi na gid nga nagapalapit na ang Kwaresma, no, sa Miyerkules, no, magasugod na ang panahon sang Kwaresma, no, Miyerkules sang Badles. Kagamo ini ang ginapahanumdom sang Dios sa aton. Una nga kita tanan may mga kakulangan. Kita tanan may mga sala. Kag kinahanglan naton katulad sang aruon nga tawo magpalapit kay Jesus nga dapat ayuhon niya kita, no? Amoy na ang disposition nga gusto ipaabot man sa aton. Bisan madamo pa nga mga upang kon kaysa, no? Madamo nga mga obstacles, no? Sa boss lang ko mangumpisara, no? Sako pasubong, no? Sa kadamo sang rason, no? Pero kung desidido gid, no? Katulad sining imahin sang sining tawo, no? Sang sining aroon. Balaan niya ang pagkakinahanglan niya sa Dios. Balaan niya nga si Jesus ang makaayo sa iya. Gani nga biskan batok sa layin nila nga magpalapit sa katilingban, ginsuong niya ini para lang makakadto kay Jesus para nga mag-ayos siya. Amo man ini ayhan sa aton ang una nga pamalandong kag pagpanghangkad sa aton, no? Sa palaabuton nga panahon sang Kwaresma. Kung nakita naton sa aton kaugalingon nga may mga dapat kita ayuhon sa aton kaugalingon sa kalag, sa aton kaangtanan sa isa kag isa, no, sa aton pagsinalayo, dapat ayuhon, dapat kaayuhon, no, magpalapit kita kay Jesus, no, kag magpangayo sang grasya, kag magpangayo sang patawad, no. So amoy ning una naton nga pagpamalandong subong. Ikaduha, kung nagapalapit kita kay Jesus, madamo nga ang realidad nga matalupangdan naton nga nagkadamo pagid ang makita naton nga kakulangan sa aton kaugalingon. Kung sayoron samtang nagapalapit kita sa kasanak nga amo ang Dios, makita pagid naton sing klaro kung ano pa tong dapat naton tinluan sa aton kaugalingon. Kag dapat naton atubangon ina kag ipresentar sa Dios, ipresentar sang hayag, no? Katulad man sang sining aroon nga tawo, Jesus, amo ni akon masakit, no? Katulad man sa aton ang pagpanghangkad sa aton, Jesus, kadto ko sa imo amo ning akon mga sala, no? Kabay pa nga ayuhon mo ako, no? Kani sa sining palaabuton nga tion sang Kwaresma, 40 days nga pagpamalandong, no? Kabay pa nga amo man ini ang aton disposition. Samtang nagapalapit kita kay Jesus, nagapalapit kita sa Dios, ginapakita sang Dios kundiin pagid nga bahin sang aton kaugalingon ang dapat naton ayuhon, no? Masiling na si Jesus. Dira pa yun, no? Dira pa yun, no? Oh, ginatago-tago mo da ang imo nga bugal. Oh, ara pa, no? Ang imo nga kahisa, ara pa, na, no? So, mapalapit kita kay Jesus kat magpangayo sang grasya nga mamatamat naton daog inang aton mga masakit, aton mga sala, no? Hindi lamang aro, no, nga physical kundi sang aton kalag, no? Kag samtang nagapalapit kita kay Jesus, kag matalupang na naton nga may mga sala kita, kag may mga kahuyang kita, ang ikaduha nga paghangkat sa aton nga katulad ni Jesus nga nagkaluoy sa aton, mangin maluluyon man kita sa iban. Sa bagay nga muna ang pagpanghangkat, no? Nga bangot kay nagasimba kita diriya, no? Kag nagakadto kita diri sa chapel kada Sabado, no? Nga daw si sino nagit kita iya, no? Nga daw kahang bala
no sa aton spiritualidad. Kag kung may makita kita to nga mga utod naton nga ayhan hindi makasimba bangot kay kinahanglan pa magpaninguha nga mangita pa sang palanya punon o kung hindi iya kakadto diri bangot kay may madamo nga mga rason hindi kita mangin bugalon no kundi nga mangin mainintintihon kag makita naton katulad sang kapagkaluoy sang Dios sa sadtong aroon nga tawo nga ginihig-ihig sang katilingban si Jesus siya nagpalapit. So kung sayuron ang ikaduha naton nga pagpamalandong mga utod, sa dalayon naton nga pagpapalapit sa Dios, sa dalayon man nga makita naton nga madamo man galing aton kakulangan. Kagamoy na nga aton sadsaran nga mangin maluluyon man sa iban, kay hindi wala sang liwan man kita sa ilai, no? Sila nag-struggle man, kita nag-struggle man. Kung may ang kinalain lang kay may chimpo kita o kung nakahatag kita sang kahigayunan nga makakadto diri sa Sabado, sang hapon o kung gabi para makasilibrar kag makapasalamat sa Dios sa santos nga misa. Wala kita kabalo ang iban ayhan, no? May luyag man nga magkadto diri pero hindi nila matigayon bangod kay kung hindi sila magpaninguha wala sila sang panyapunon karon, no? So amo na bla, no? Na mangin mainintindihon kita kag lain naman na iya ang wala gid kakadto biskan may chimpo pa siya no? Lain man niya nga mangin mainintindihon kita sa iban nga sa ilas disposition kag sa sitwasyon gusto manaltani nila, no? So sa bagay nga ang aton nga espiritualidad, ang aton pagpalapit sa Dios, ang aton pagpalapit sa sining santos nga misa sa kada Sabado, hindi magdala sa aton nga magbugalon, no? Kag magpaninghawa, no? Hindi nang hawak, no? Nga daw mag-look down sa iban. Ay, gasimba kami ang kada Sabado. No? Kundi nga mangin mainintindihon kag mangin maluluyon sa mga tao ayhan sa mga upod naton diri sa katilingban kag magdala sa aton sa pagdala sang ilang mga intensyon man diri sa santos nga misa sa bagay nga wala lang kita nagapangamuyo para sa aton kaugalingon kundi sa mga utod man naton nga ayhan gusto man mag-upo diri sa aton pero hindi sila makahigayon wala sang kahigayonan bangod sang ila pagkakinahanglan sa adlaw-adlaw nga tanan. Gani mga utod sa sining pagtililipo naton sa sining anticipated mass sa ikaanom nga Domingo sang ordinaryo nga panahon, duha ang ginahangkat sa aton. Una, magpalapit kita kay Jesus kay kun may makita kita nga mga kakulangan naton kag mga sala, maayo kita nga ayuhon kita sang Dios. Ikaduha, bangod kay nakita naton nga may mga kakulangan man kita kag may mga sala, hindi magadala sa aton nga hindi mangin bugalon sa aton pagtuo kundi mangin maluluyon para sa aton mga utot nga ayhan gusto man magtinguha nga magpalapit sa Dios pero ang ila sitwasyon wala nagatugot sa ila gani pangamuyuan naton sila agud nga mahatagan pagit sila sang Dios sang pagtuo kag kahigayonan nga makapalapit na sa Dios bisan sa sining santos nga misa lang. Pamalandungan naton ini magtindog kita tanan sa pagpahayag sa aton pagtuo, nagatuo ako Sa Dios amay makagahom sang tanan, magbubuhat sang langit kay sang duta. Igato kay sa Kristo anak nga bugtong aton Ginoo. Naging panamkon sa ilang sang Espiritu Santo. Gibunag ni Santa Maria Berhen. Ginsakit sugo ni Poncio Pilato. Ginasa sa krus na patay kay ginlubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo kadlaw na banaw siya nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kinalingkod sa tuo sang Dios nga amay, makagagahom sang tanan. Gikan dito magaripa siya liwat sa paghukom sa mga buhi sa mga minatay. Nagatuo ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkaupdan sa mga santos, sa patawaran sa mga sala, sa pagabanhaw sa mga lawas, sa pagabuhi nga wala sing katapusan. Amen. sa adlaw para sa mga nagamasakit nga pag sa uglugon naton buwas. Ipangamuyo naton ang mga nagaantos sang sari nga mga balatian kag mga
ang mga nagatatap sa ila. Kabay pa nga sila sa ila pag-ayo, magbalik ang ila kasadya, kag magpasalamat sila sa Ginoo. Sa kada pangamuyo ang aton sabat, Ginoo pamatii ang amon pangamuyo. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Kabay pa nga kami nga banwa sang Ginoo, iya himuon nga mga instrumento sa paglugpay sa mga nagaantos kag mga nagamasakit. Sa paghatag sing paglaom sa nadulaan sini, kas sa paghatag sing kusog sa nagakaluya sa lawas kag espiritu. Mga muyo kita, Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. kabay pa ang amon katilingban, indi gid magsikuway sang dignidad sa tagsa katao. Kabay pa nga tabangan sa mga maluya, ang mga mahalit sa lawas, mga biktima sang kagamo kag kalamidad, mga tigulang kag mga kabataan. Mga muyo kita, Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. kabay pa nga halungan sa tanan ng ila maayong lawas, labi na gid paagi sa pagtalikod sa mga bisyo, kang mga pagkaon, kag ilimnon nga makahalit sa lawas. Mga muyo kita, Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. kabay pa nga beren sang Lourdes, nga ginasaulog namon subong, magpadayon sa pagbuli kag pag-aayo sa mga nagadangop sa iya. Mga muyo kita, Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. kabay pa nga batunon sang Ginoo ang amon mga utod nga nagkalamatay dito sa paraiso sa diin wala sing pag-antos kapag luha. Mga muyo kita, Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. kag sa hipos aton man ipangamuyo ang aton personal nga intensyon. Mga muyo kita, Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Diyos nga mo na may, ginpakilala ni Jesus nga ikaw ang malapit sa tanan, labi na gid sa mga nagaantos. Hatagi kami sing kalipay, kag pagidait, samtang nagapangabudlay kami para sa imo ginharian. Napangayo namin ni sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palihog magtindog ang tanan. Magpangamuyo ka mabaga utod, agad nga akon kaginyo sakripisyo, mahamutan sa Diyos, amay nga makagahom sang tanan. Batununta sa ginong sakripisyo sa imong mga kamot. Sa kanayawan kay mayan sa iyang ngalan, sa tunman kay puslanan, kay sa bugos niya nga simbahan. O Ginoo kabay nga ining amon sakripisyo, magtinlo kag magbago sa amon, kag maghatag man sa amon sang padya nga langit nun sa tapos namon matuman ang imo kabubuton diri sa duta. Ginapangayo namin ni sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Ibayo ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takus kag angay gid. Tapos kagangay gid igo ang puslanon sa amon kaluwasan niya sa gihapon
Kag sa tanan nga duog magpasalamat kami sa imo Ginoo Santos nga may gamhanan kag walay katapusan nga Dios. Pagi kay Kristo nga amon Ginoo, pagi sa iya pagkatawo ginbayaw niya ang amon kinaugaling nga napukan. Sa iya mga pag-antos ginpanas niya ang amon mga sala. Sa iya pagabanhaw halin sa mga mayatay, iya ginhatag sa amon ang kabuhi nga wala sing katapusan. Kag sa iya pagkayab sa imo tuo o amay, iya ginbuksan sa amon ang dalan padulong sa imo ginharian. Gani upod sa mga angheles kag mga santos, nagaamba kami sa nulay untad sa ngalantahon sang imo himaya nga nagasiling. Diyos na labing damhana, ang may nakasimaon. Hosana, Hosana, sa kalinasan, sa kalinasan. Ayaw lang nagkakarin sa balat sang Ginoo. Hosana, Hosana, sa kalitasan. Hosana, Hosana, sa kalitasan, sa kalitasan. Santos ikaw nga tuod o Ginoo kag tuburan sa tanan ng pagkasantos gani padala ang imo espiritu sa pagpasantos ini mga dulot agad nga mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sa among Ginoong Kristo. So wala pa siya gitugyan sa kamatayon nga ginbaton sa kinabubuton niya ginkuha kay pamihak-pihak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo panagtagsa magituton-an nga nagasiling. Magkuha kamo tanan kag magkaon sini kay namang akon lawas gigitugyan para sa inyo. Subong man pagkatapos ang panihapon niya ginkuha ang kalis nga nagapasalamat liwat kay palibot sa mga ituton ang nga nagasiling. Magkuha kamo tanan ka maginom sa sining kalis kay namang kalis sa akong dugo. Ang dugo sa bago kag walay katapusan na kasugtanan kay wala para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sa mga sala. Himo ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanang magkarika, Ginoong Jesus. Gani amay aman ginahalad sa imo ining tinapay sang kabuhi kag ining kalis sang kaluwasan sa pagsaulog namon sa andumanan sa pagkamatay kapag banhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo kay imo kami ginkabig ang mga tapos sa pagkatubang kag sa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpayusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo dumdumang imo simbahan nirap nagsabugo sa kalibutan. Imbita siya sa pagigugma upod sa amon Santo Papa nga si Francisco, sa amon Obispo nga si Jose Romeo, kag sa tanan na kaparian. Dumdumang mga sakop siya among katilingban nga nagtaliwan nga may paglaong mamanahaw sila. Dumdumang man ang tanan nagkalamatay sa imong pagkaabian, batunan sila sa pagtanaw sa imong mahimayaon nga nawong. Kaluoy man kami nga radyo nga katambong agud nga maambit namon ang kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayaw kag magimaya kami sa imo upod kay Santa Maria Virgen Eloisang Dios. Upod kay San Jose nga yabana, upod sa mga apostoles. Kag sa tanan ng mga santos nga nagpahamuot sa imo, pagi sa imo anak na si Jesucristo. Pagi sa iya, upod sa iya, kag dara sa iya. Ginahatag sa imo Dios amay nga mahagahom sa kaisahan sang Espiritu Santo ang tanan dungog kag himaya. Sa tanan ng mga tuig sang mga katuigan,
kagisugo sa aton maluluwas, mga muyo kita sa pangamuyo, nga gintudlo niya sa aton. Lusod mo kami o Ginoo sa tanang kalautan, hatagi kami sa Panginoon sa among mga inadlaw. Maligi kami agad walawas kami gihapon sa sala, kag paligo na kami sa tanang palaligban. Samtang nagapaabot kami isang bulahan nga adlaw nga amon ginauman, nga magabalik sa Kristo nga amon manluluwas. O Ginoong Kristo, ikaw nagsiling sa mga apostoles ang pagidait, ginabilin ko sa inyo. Akon pagidait, kinahatag ko sa inyo, hindi pagtamdang ano mga sala, kundi pagtuos ang imong simbahan. Nagsusay magisiling at agis na sa pagidait kapag iusa. Ikaw nga nagakabuhi kay nagahari sa tanan ng mga tuig sa mga katuigan. Amen. Pagidait sang Ginoo, yara gihapon sa inyong tanan. Kag yaraman sa imo. Magatagay kita sa tanda sang pagidait. Yan si Kristo ang Kordero sang Diyos nga nagawala sa mga sala sang kalibutan. Bulaan kita ang ginadapit sa bangkete sang Kordero. Ginoo. Ginoo, dala katakos nga magsulod ka sa kumpulian. Mapangimitang lamang sa kapulong, kay mag-aayong akon kalag.
Palihog magtindog ang tanan. Mga muyo kita, o Diyos nga mo na may, sa tapos kami makakaon sang mahal nga kalanon nga nagagikan sa langit, kabay pa nga maghandom kami sa gihapon sining kalanon nga nagahatag sa amon sang matuod-tuod nga kabuhi. Nga pangayo namin sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palihog maglingkod sa makadali para sa mga pahibalo. Sa sining palabuton nga February 14, Valentine's Day, at the same time, Ash Wednesday. So sa aton sa simbahan, ang pinakalabing nga dako nga selebrasyon naton man ang salog naton sang Ash Wednesday. So ganit diri sa aton nga chapel, meron kita sang rights lang, why kita sang sang Santos sa Misa, pero meron kita sang badlist diri. Alas 6 ang takna sa gabi sa Miyerkules. Ang Santos sa Misa dito patigayonon sa aton niya parokya. So ang schedule sa misa dito sa aton parokya sa Miyerkules, February 14, alas 5:30 sa aga, kag alas 5 sa hapon. So sa liwat suliton ko ang schedule sa aton parokya, Santos sa Misa para sa Ash Wednesday o kung Miyerkules di Badles, alas 5:30 sa aga, kag alas 5 ang takna sa hapon. So diri sa aton chapel, mayroon kita diri sang seremonya sang pagbadlis, kag mayroon man sang imposition of ashes, alas 6 ang takna sa gabi diri sa aton nya chapel. Kag subong man sa una nya Biyernes sang Kwaresma, so kita magapatigayon sa aton nya Via Cruces, palibot diri sa aton sa may residential area. So ina magasugod sa February 12. Biyernes nga adlaw, so magasugod kita alas 6 ang takna sa gabi pagkatapos ang orasyon. So gani sa mga mayara sa mga stations dira, so makipag coordinate lang kamo sa aton niya Barangay Chapel Coordinator kay Tag Grace Ledesma para sa inyo nga mga stations. Para sa itong Via Cruces, sa sining palabuton niya Biyernes na sa February 16 gili. Nag-atras kita. Okay? Kag subong man na naga-imbitar kita sang mga maga-join para sa aton usana choir nga paghiwaton man dito sa aton parokya. So subong meron na kita sang more or less 18 kaya kabataan. So we need at least 20 or more nga mga kabataan nga mag-join sa aton usana choir. Kag every Saturday meron na kita sang practice alas 3 ang takna diri sa hapon sa aton nya chapel. So gani sa mga maluyag yung mag-join, katulad kamo diri sa sunod nga Sabado, agod niya mapatigayon na naton ang practice para sa aton usana choir kagina bilang kabahin sa aton participation dito sa aton nga parokya. Madamo gid salamat. Palihog magtindog ang tanan. Ang Ginoo yara sa inyo, Kag yara man sa imo. magduko kamo sa pagpangayo sang bendisyon sang Dios. Ang pagidai sang Dios nga hindi mahangpan sang tawo, magtipig sa inyo tagipusoon, kag kaisipan sa kaalam kag sa paghigugma sang Dios kag sa iya anak nga aton Ginoong Hesukristo. Amen. Kagamutan ang bendisyon sa mahagahong nga Dios, anamay, ang anak kag ang Espiritu Santo. Amen. Lakat kita sa pagidai, tapos naton Santos nga Misa. Salamat sa Dios. Mayong gabi sa inyong tanan.